Sa tiun sang pandemya, tuman ka importante. Apang antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization kung WHO, na sa tiun karon sang pandemic, madamo ang ginaigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangot sa stress ginakipansang pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig. Sa bahin sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kapag kaon. Sa bahin sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sang gana o kon motibasyon sa pagtrabaho. Nagataas ang pag-usa sang alcohol o kon drugs, kag wala na nagatambong sa mga ginapakigbahinan sa nga religious, spiritual practices. Magun sini, iyari ang pila ka mga panugyan sang WHO agud nga makalikaw kita sa stress. Lingawon ang kaugalingon, pinaagi sa paghimo sa mga aktibidad nga imo gina-enjoy kag ginakaluyagan, kaangay sang pagbasa, pagkulokanta, pagsaot, pagluto, gardening, kag iban pa. Mag-exercise physically every day, magtulog sang temprano or getting enough sleep, eat well, kag ang pinakaimportante sa tanan, magpangamuyo. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radyo. Sa aton mga kabombo, tungod sang pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa, pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat ka makadayaw sa Dios, makapangamuyo. Pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radio Bacolod nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad, Monsignor Felix P. Pasquin, nga padayon nga nagaagda sa inyo. Sa pag-upod sa aton Santos nga Misa, sa online sa Bombo Radio, kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Yari ang importante nga pahanumdom nga dapat sundon. Magsuksok gid sang face mask, santo sa no mask, no entry policy. Maghugas sang kamot kag magamit sang alcohol o kon alcohol-based sanitizer sa pag-disinfect. Likawan ang pagtandog sa mata, ilong kag baba. Magsunod sa physical distancing para malikawan ang paglaptas ng mikrobyo o kon anuman nga sa isang virus. Samtang nagsugod na ang tig-ululan, madamo sa aton ang nanamian sining season. Malamig ang panahon kag makasuksok kita sang aton paborito nga jacket. Apang mayara man ini sang mga risgo, partikular na ang pagduging sang mga balatian, dala sang virus kag bakterya. Yari ang mga simple nga tips kag precautions nga dapat naton dumdumon agod makapabilin nga healthy subong nga tig-ululan. Maghanda sang kagamitan para sa sini nga season. Halimbawa amo ang payong kag raincoat. Maghanda man sang waterproof nga sapatos o kun botas kung ikaw masami nga nagalakat agod hindi mahulom ang imo tiil sa tubig ulan. Hindi magkalipat nga magpaligo matapos kung ikaw ang makapahulom o kung mabasa sang tubig ulan. Makabulig ini agud mabalik sa normal ang temperatura sang imo lawas. Maghalong sa imo ginainom nga tubig. Tandaan nga masami makuha ang waterborne diseases sa tion sang tig-ululan. Maghalong sa mga contaminated nga tubig, ilabi na gid sa mga ilimnon nga imo mabakal sa higad sang dalan. Mas maayo nga magdala ka sang imo kaugalingon nga tubig, purified man o kung sterilized. Masami nga tinlui ang imo palibot. Tandaan nga ang wala nagailig nga tubig amo ang ginaitlugan sang lamok nga mahimo magdala sang makamamatay nga balatian kaangay sang dengue fever. Ulaa ang tubig nga imo makit-an sa mga tray, pet water bowls, inflatable pools, decorative urns o kon anuman nga ginatiniran sang tubig sa inyo balay. Likawi ang pag-ubog sa baha, ilabi na ko nagatiniil ka lang. Oo, masadya ang magtiniil kag maglusong sa tubig, apang tandaan, dari mo mahimo makuha ang leptospirosis, isa ka bacterial disease nga nagalapta bangod sang baha nga mayara sang ihi kag iban pa nga bodily fluids sa mga sapat kaangay sang ido kag ilaga. Ipabilin nga matinlo ang imo kamot. Tandaan man nga ang sipon kag gilanat ang
nagaduging sa tion sang tigululan. Agod mabuligan mo ang imo kaugalingon kag ang iban nga tao, tinloi ang imo kamot kag maggamit sang hand sanitizer. Himua nga isa ka habit ang paghugas sang kamot kag tiil kung mag-abot ka sa balay, ilabi na gid kung nag-ubog ka sa tubig baha. Iyan po tigululan na naman mga kabombo. Ang ikayong lawas ng tanan aton gid halungan. Gani likawan nga mabasa sa ulan agod makalikaw man sa balatian. Yari ang mga bombo tips sa tion sang tigululan. Masami nga magdalagid sang payong. Kung wala sang payong, magdala sa mga butang nga sarang makaprotekta sa imo kung maabdan sang ulan, kaangay sang raincoat ukon jackets. Likawan ang trangkaso o kung anuman nga pamalatian nga nagaguluwa sa tion sang tigululan paagi sa pagpabilin nga hindi mabasa sang ulan. Magdala sang extra towel o kung tuwalya kag mga bayo bilang ilislan agud madasig nga magmalak in kaso gid man nga mabasa sang ulan. Magpabilin sa mga lugar nga may atop o kung sarang mapasilungan samtang nagahulat sang salakyan. Likawan man nga mag-ubog sa tubig baha, ilabi na kung ikaw ang may pila sa tiil o kung din man nga bahin sang lawas. Ang ihi kag iban pa nga body fluids gikan sa mga infected nga sapat mahimo magtugas sang leptospirosis. Ang pag-angkon sang leptospirosis delikado o kung makamamatay. Sarang ini makatugas sang kidney damage, meningitis, liver failure, respiratory distress, kag ang pinakamalala, ang kamatayon. Kung hindi malikawan nga mag-ubog sa tubig baha, magsuksok sang butas. Mga kabombo, ini pila lamang sa mga panumdum gikan sa Bombo Radio Bacolod sa tion sang tig-ululan. Para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio, Bombo! Star FM Sunday Program Review. Your perfect Sunday entertainment starts off with a countdown of the top 10 hits all over the country in the Perfect 10 Countdown at 6 p.m. At 7 p.m., more of today's hits are featured in Sunday Night Sweet. At 8 p.m. End the day with your mellow favorites and it's all for you in the evening. And with the Holy Rosary as we look up to God in prayer. All these great music with the latest news and information in the top of the hour news and the Holy Mass this Sunday on Star FM. Sunday Program Review on Star. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo. Bilang ko sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Provincial Jail, kasaysayan sa mga tinugang ang ilakabuhi, naging bahin sang Provincial Jail. Sa diin ang apat kapamusod sang pader, naging lulubngan sang ilang mga handom kag mga kalipay, nga naging saksi man sang ilang mga pag-antos, kag kabudlay kag paghinulsol. Litong-lito sa nakakabinging ingay, di makatawid sa malawak na lakusan. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Provincial Jail, makigupod kita sa ila pagpanalambiton, kag makigbahin kita sa ila kalipay, kag pag-antos, nga ilaman na agong sa Provincial Jail. Bilang ko sa
pahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Sa liwat may ngadlaw sa inyong mga palangga namong nga tagparamati. Sa karon nga adlaw padayuno naton ang kasugpon sang sulat nga ginatagan naton sang kabuhi diri sa aton panatuntunan Provincial Jail. Iahang mo ako sa nagliliyap na apoy, na aking matikman ang tamis ng sandali. Bahin sa nagligad, ginkantuan namon sang pakaisa ko ang address ni Mylene. Nagpanawag kami, apang wala sa may nagasabat. Gani nagsaka na lang kami. Nakibutig kami sang pakaisa ko sa nakita namon si Mylene nga nagahapaon sa salog. Kaglipong ini. Diri sini nga bahin mapadayon ang akon pagsaysay diri sa Provincial Jail. Ay, nampawa na siya. Mylene, ako ini, si Armida. Sakit sa lawas mo. Ako ini, Mylene, si Armida. Anong natabo sa imo? Anong natabo sa imo? Naabtan ka namon nga lipong. Mylene? Nga nagibi ka? Abi magbangon ka dira? Kag magsandig sa dingding. Sige na. Mag-uyat ka sa akon. Armida. Armida. Nagasakit pa lang ulo mo? Tungod kay may balatian ka sa utok? Mylene? Armida. Doon sa hindi ako makahibalo kung anong ihambal ko sa iyo. Ay, oo, gali. Ining kaupod ko, among akon pakaisa sa father's side. Sa ila ako nagadayon. Ay, manaog anay ako sa idalom Basi man ako may hambalan ka mga importante. Ay, hindi wala sang kaso. Sige lang. Armida, kamusta na si tatay? Nabaligya na niyang inyo uma. Kag subong, nagapanguma na lang siya sa iban. Mylene, nagkadto ako diri para nga makahibalo ako kung anong kahimtangan mo. Kamusta ng kanser mo? Kas, wala ako sang kanser. Ano? Wala ka sang kanser? Oo, Kas. Palibad ko lang ato kay tatay. Para kapadalaan niya ako sa kwarta. Ay, kun amo, husto gali si nanay. Nagaduha-duha siya nga basi ko nagabutig ka lang. Apa nga nabuhat mo ini, Mylene? Nga Ang matuod, may bana na ako, Kas. Ano? Nagparte ako sa iya. Apang nagsala ako. Nagsalagin ako. Kagsabong, amo na ini. Kinasakit niya ako kung hindi ako makahatag sa kwarta sa iya. Gas, buligi ako. Mapauli na ako sa aton. Kun amo ang gali ng rason. Kung nga pirmi ka lang nagapangayo sang kwarta kay Chief Pedro. Kas, nauya na gid ako kay tatay. Hindi ako magapauli nga mo sining natabo sa akon. Nagaplano ako nga bulagan ko siya. Apang mangitaan ayo ko sang obra diri. Luya ko nga makasupot ako sang dako nga kwarta. Kay baklon ko liwat ang amon duta nga ginbaligyan ni tatay. Ano?
Dire? Oo, kas. May abyan man ako diri si Chita. Nagsiling siya. Nga buligan niya ako nga makakita sang obra. Gani makikita ako sa iya, kas. Kagkun mahimo. Kinapangabay ko nga hindi ka na magsugid sang matuod sa ila. Isiling lang kay tatay nga maayo lang ako diri. Kag nagapadayon ako sa akon pag-eskwela. Apang Armida, base kung anong matabo sa imo. Base kung bakulon ka naman sang bana mo. Hindi na niya mahimo, ina. Hindi ko na pagtugtan nga himuon niya, ina. Gani, kas. Maluoy ka sa akon. Maluoy kay. Hindi lang pagsugiri si tatay sang matuod. Nagapangabay ako sa imo. Kinapangabay ko gid ikaw ka. Ang buot mo silingon? Nagpasugot ka? Sa ginpangabay sang pakaisa mo sa imo? Oo, Liling. Nagsugot ako sa iya plano. Agod nga mahatagan sa kapagsik ang iya amay. Kagayhan, mahatagan sa paglaom nga mabuhi pa sang madugay si Chuy Pedro. Kung sa akong lugar na tabo ina, amo may nang buhaton ko. Ang ginapasalamatan ko na lang, amo nga nakamuklat si Maylin. Nakamuklat na siya. Nga hindi niya dapat nga hatagan sa pag-ulikid ang iya bana nga ato. Ay, ambot lang Pero sige kung amo man gini ng plano ninyo nga duha, di kundi tumano niya. Nagpasugot ako sa plano ni Maylin. Kag para nga matadlong maniya ang iya ginhimo nga pagbutig sa iya amay. Sa pagpadayon ko pagid. Maylin! Maylin! Wala si Diri Ang iyang mga bayo. Wala naman ang iyang mga bayo diri sa aparador. Ginlayasan ako sang gaga. Pero sa din siya nagkanto. Ang matod, amoy nang ginasaligan kong mabuhaton niya. Nga madula ang ako nasawa. Kuna mo, wala na sang masinabad sa akon. Wala na ako sang asawa. Kagtio naman, agod nga magpangita ako sang bag-o nga pwede ko makwartahan. Armida, kas, salamat gid sa imo Karon nakamuklat na ako. Nga kamo lang ni Chay Ason ang matawag ko nga paryente. Madamo gid nga salamat sa inyo, kas. Si tatay, hindi ko gusto nga mapatay. Bangod sa pagkonsumisyon sa akon. Luyag ko nga mabuhi siya. Kag makahibalo nga maayo ang akong nadangtan diri sa Manila. Amoy nang isugid mo sa iya, kas, ha? Oo, Maylin. Amoy nang isugid ko sa iya. Kag kinahanglan, sulatan mo ako pirmi, ha? Kag sugiran sa nagakatabo sa imo diri. Oo, kas. Buhaton ko, ina. Ginapangako ko sa imo. Kung ano gid man, hindi ka magkahuya sa pagpangayo sang bulig kay Liling, ha? Matuod na, Maylin. Hindi ka magkahuya ang magpalapit sa amon. Kag pakaisa ko si Armida,
Kag kita, mahimo man nga mangin magpakaisa. Oo, Liling. Kag madamo gid nga salamat sa imo. Madamo gid nga salamat sa inyo nga duha. Kas, buligan ko ana ikaw nga makakita sang balay nga maistaran mo ha. Pagkatapos, mapauli na ako. Madamo gid nga salamat, Kas. Kaayo gid sa imo. Nag-abot ka sa tion nga kinahanglan ko gid ikaw. Salamat. Hindi ko na makita si Oji. Kag nakahibalo man ako, nga hindi niya ako pagpangitaon. Wala siya sang paghigugma sa akon. Gingamit lang niya ako. Agud nga makakwarta siya. Kag ang iya kapital. Among kagwapo niya. Kag ako naman, do sa gagaman ako nga nagpati sa iya. Kaglabaw sa tanan. Ang amon anak. Nahulog ini. Ginpatay ni Oji ang amon anak. Ginpatay niya. Kagtungod sina. Hindi ko gid siya mapatawad. Hindi ko gid siya mapatawad. Nay, ari na ako. Uy, Armida, anak. O salamat kay Ari ka na. Uti, ano nang natabo? Ano ang natabo sa imo lakat? Ginsugat ka bala sang imo pakaisa sa barko? Ako na lang ang nagkadto sa ila, Nay. Oh. Hindi na ako maluyag nga maisturbo pa sila eh. Kinakatultol man ako. Abi pamutang anay ang imo mga dala ah. Pagkatapos, magkaon ka anay nak. Magpaway ka anay sang makadali ah. Kay nakahibalo man ako nga nakapoy kagit. Nay, makibot kagid sang akon isugid sa imo mo. Abi, sugirin na ako nak ah. Utiti, ano ang nahibalaan mo kay Maylin? Nay, wala siya sang balatian nga kanser. Ano? Wala gali siya balatian nga kanser? Ay kun amo, nagbutig siya sa aton? Oo, Nay, nagabutig siya. Wala siya sang balatian. Kag Nay, may bana na siya. Ay abaw, Isus Mariusep, ano? May bana si Maylin? Ay nga wala kita makahibalo sina. Ginpapati niya kita nga naga-eskwela siya. Apang wala na siya gali naga-eskwela. Namana siya ya. Kag ang iya ba nanay, wala pa sang trabaho. Kag amo ina nga nagapangayo siya diri sang kwarta kay Tio Pedro. Kag ginbalibad lang niya nga may balatian siya sa utok. Ay abaw, Diyos ko. Nga nga nagkabatas man siya sa paghimo sang butang nga ina. Nahadlok siya abi nga bayaan sang iya bana mo. Amo ina nga nagpasugot siya sa tanan nga gusto sini. Hasta nga napilitan siya sa pagbalibad nga may balatian siya nga kanser. Ay abaw, Diyos ko. Makaluluoy man ang utod ko nga si Pedro. Ginhimo lang siya nga katian sang iya anak. Podo sa hindi ako makapati sini anak. Do sa hindi gid. Bilang ko sa dagat na apoy, di makahinga sa
na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Magabiyan sundagin ninyo sa pagpamati ang mga kasugpon sang sulat nga aton man ginatagan sang kabuhi diri sa atong katuntunan, Provincial Jail. Kag kami diri sa gihapon wala gid nagakalipat sa pagpangagda sa inyo. Nga kung kabuman may kasaysayan, ipadala lang diri sa atong palatuntunan, Provincial Jail, DYWB, Bombo Radio, Bandalagan, Siyudad Sang Bacolod. Sa direksyon ni Melvin Gatuslao. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Basta Radio!